Ari ko subong sa plaza sa Mamaylas. Morning, good afternoon, and good evening mga habyan. Happening subong sa sang Himamaylan. I-share ko gali sa inyo ang experience ko subong. Nabudayan ko kung paano mag-proceed sa isa kas transactions ko. May mga transactions ko outside my business. May laktan kami for emergency. So ang ginhimo ko first, para hindi ka mo mabudayan, ang una-una yung ginhimoon, mag-communicate ka muna sa barangay kung paano ka mo magkuha sang medical certificate. So, hi! So, una-una natin himuon para makuha ta sa medical certificate. Nang una-una is mag-communicate sa aton barangay. Mahuna makuha ta sa barangay certification and health declaration. Halin ina-ina sa barangay center nyo kag barangay hall nyo. Ang health declaration is ang history ng pamilya mo. Amo na siyang una-una nga mo sa barangay bago ka magkuha medical certificate. So, kadto kada sa isang asinang abot ho, mapila kada i-accommodate kanila kung may dala kang barangay certification and declaration. And then, mga ipat sila OR, kaya may bayad. So, after sinangatagaan kanila OR, ako ka medical certification. And then, pagtapos mo sang, hi, ka-vlog ko. Pagtapos medical certificate, kada makuha ka OR. And then, laton mo silang sila nga maghatag sila number sa imo. Kaiduhol na nila sa doktor, ang mapirmasi na doktor. So after that nga iduhol mo na sa ila ang imo nga barangay certification at health declaration nga halin sa barangay nyo, iduhol pa to nila sa health center. Health center sa Himamaylan. Health center sa Himamaylan. So iduhol to na dito. And then, after sila idoon dito, may permanent asang doktor. After that, ang mga traffic enforcer, sila ni mga idol ko na, sila na malawag kung napermahan na sang doktor, kalakip na da ang medical certification for travel pass. That's it. Nang pwede ka naka-travel, pero ang certification, na medical certification ginahatag sa siyudad sa Himamaylan is 7 days lang na siya. So, every week, kaga-travel, every week renew mo na siya. Dapat magkuha ka sa medical barangay clearance. Dapat on that day, kaya hindi niya siya magbaton kung ma-advance ka bala date nga magkuha ka to nga buwas ka pa malakat. So, hindi pwede. Kung saan o ka to nagkadto, amo ginaang date. Kung saan o ka nagkadto, nga nag-request ka sa barangay mo nga buwas ka pa malakat, hindi pwede. Dapat kung saan o ka nag-transaction sa barangay mo, ang mana ang date nga ihatag mo di sa ila kay hindi pwede daw kasi ang COVID subong galala na gid. So amo na that's why nagstriktong Himamaylan tungod sa kadamo na gid sa mga barangay ta nga nagapektuhan na ilabi na gid sa barangay subong ka strikto subong sa happening sang Himamaylan. So kabudlay-budlay gid. So that's it. Ari ko sa plaza, happening today kay may laktan ko. So emergency. So amo ni share ko na sa inyo ang akon nga subong, sitwasyon ko, kadamo subong sa mga tao, sa kaduta lamang tao subong. Hi, bye-bye! So, wear mask, permigid mask. So, that's it! Amo na ma-share ko for magkuha sa medical certification. Budlay siya, lawik, huluton mo kay kadamo-damo sa mga tao nga nagat-travel, pero di ka budlay. Kagkabudlay gid kung nalawagan ako. Ang mga abyan, until 3 p.m. lang gid ang pagkuha sang information diriyo sa fall in lines dirao nandra. Until 3 p.m. lang ang transaction nila. So ina lang gid ma-share ko sa inyo guys. Happening subong sa Himamaylan, ari ko subong sa plaza. And that's it. Kag maghalong kita tanan sa mga abyan ko sa Bilog Himamaylan. And I miss you guys. Ay gusto ko na gid maglagaw. Bye! Thank you for watching. And this is Tani. Bye!